City ginpaidalum sa enhanced community quarantine. Nalipay na kuntani si Jonathan Oliano sang may baluan nga magapabilin sa modified enhanced community quarantine ang Iloilo City umpisa subong nga adlaw tubtob Hulyo 22. Dako ini nga bulig agud mapakaon ang iya pamilya. Magid ka importante mamay kay bamo kun isa lang kami kagagmay nga mga no work no pay mo lang kami mamo. No work no pay ko hindi kami makaobra, hindi kami kakaon na. Amo na ka importante sa amon. Ginkalipay man sang 24 anyos nga si Riza Sansaet, empleyado sang isa ka pribado nga kompanya sa syudad sang may baluan ng MECQ status sang Iloilo City. Happy man kay syempre hindi gid matamaan ng mga tao sa ilang obra. Syempre kung mag-ECQ, syempre iba nga tao wala na obra, hindi man sila kagawa sa balay nila para kapangita sang iban nga pwede nila ipangitaan sang ina ma-provide sa ilang family. Apang subong lang nga hapon, gindeklara ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang reclassification sang quarantine status para sa Iloilo City, kalakip ang probinsya sang Iloilo. Halin MECQ, ibutang sa enhanced community quarantine ang syudad. Ang bago nga quarantine reclassification, ang gilayon niya ipatuman kag magalawig tubtob Hulyo 31. Magapagwa sang executive order si Mayor Jerry Trenas para sa mga non-essential offices kag businesses, kalakip man ang working hours kag pagpatuman sang curfew. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City Mayor Jerry Trenas, isa sa mga local chief executives nga may mataas nga job approval rating. Isa si Nanay Leonida Galleron, 56 anyos kag 20 na katuig nga nagabaliga sa mga prutas sa Iloilo City. Sa iya pagbaligya sa Iloilo City, iya nakita ang dako nga pagbago sang syudad, pareho sang public plaza, Freedom Grandstand, Sunburst Park, mga bikelane kag Iloilo River Esplanade. Iya gindayaw si Mayor Jerry Trenas, bangod nangin malimpyo ang syudad. Si Mayor Trenas nami man magdala sa tawo, tapos matinlo ang syudad. Nagbago gid na ang syudad kay wala na dang ang freedom. Tapos ang mga tao, ginabuligan ni Mayor yung mga pigado. Dinami man, okay man siya kay pares na yung mga sidewalk nga wala pa rin na lockdown. Napangbuligan niya, napangtagaan niya, mga bisan gamay-gamay lang, at least may gina-provide siya, wala na, oo. Pares ang nagligad si Mana, buligan niya ang mga sidewalk nga bisan gamay nga kantidad, at least dako na iya mabulig sa ilaya. Si Muroy nga isa ka tricycle driver, kumbinsido man sa mga hinimuan sang alkalde. Yung gani, nagmayo ganing plaza, kag masanag na, kag may damo na may jogging. Sibong nagbago gajay, kasi una daw wala man na may sapak ng plaza na daw. Sibong na mayo niya, limpyo na, kag ginapabago lang mga plaza. Isa si Mayor Jerry Trenas sa mga local chief executives nga sang damlag lang ginhatagan sang mataas nga job approval rating sa survey nga ginpatigayon sang RP Mission Development Foundation Incorporated. Mensahe nanday Councilor Candy Stupas kag Councilor Alan Zaldivar para sa alkalde. Congratulations to our dear Mayor, Mayor Jerry Trenas, for being one of the top performing mayors of the Philippines. You have proven yourself to become a good mayor and a good father with your sense of urgency in response to the COVID pandemic. You have proven yourself to become a good leader at that, not only to our city, but also to the rest of the region, Region 6. And you continue to inspire us, the public servants, to give hard work and dedication towards our constituents. Congratulations, Honorable Mayor Jerry Trenas, ang amay sang siyudad sang Iloilo. It's been a little more than 2 years since I became part of the City Council of Iloilo City under our beloved City Mayor. I have been a witness to the brand of leadership that came up with great programs, leadership that has faced adversities and stood the test of time. Si Mayor Jerry Trenas ang rank 6 sa listahan.
Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Masobra 15,000 ka mga fingerlings kag juvenile fish ang gimpangbuyan sa Iloilo River. Nagabisikleta si Michael Paul Moralia sa Iloilo River Esplanade sang Malabayan ang nagatinumpo ka mga persona pasado las 5 Miyerkules sang hapon. Diri iya nakitaan may nakabunit sang dako nga bulgan gikan sa Iloilo River. Hambal ko ma-ECQ naman ang Iloilo City. So hambal ko for the last chance kay every afternoon naga-biking ako bala and then gatok picture sa mga sunset and all. So that time sang pagkadto ko daw ginadugukan bala sa mga tao sa didto nga area. So nagtry ako picture kag daw na amaze kid ko bala even though nga may mga nakita na gid man ako nga mga paryo sina bala nga mga nakuha sa mga nagapamunit dira do amo sina. So doka amazing lang gid no despite of the pandemic bala nga ginatubang naton. So may mga tao gid nga naga-hope bala that time or didto mismo nga well I don't know kung daw for para gito siguro nga sa ilang nga mahambal aton nga sudan or daw lingaw-lingaw lang pero doka amazing gid ya ma'am. Oo. Para kay Michael, ang matahom nga Iloilo River Esplanade kag suba ang indi gid lamang maayo para sa mental health sa mga nagapadulong diri. Para sa iban, sabat ini sa kada adlaw nga kalanunon. Gani importante nga tatapon sang maayo ang suba. Well, member of the community man sang Iloilo no. Kag ti syempre libot man kag naga-observe man kung ano ang proper protocols especially nga ma-maintain ang aton nga Iloilo River Esplanade. So kay may mga rada kun bala nga mga area which nga may nga mga nagabaligya man bala sang mga foods dira for the bikers and all. So all they need siguro no ang aton nga maobra is igamiton guro naton or after naton siguro nga for example gakaon kita and all. So there's mga trash can or trash bin nga pwede naton nga mabutang ang aton nga mga basurahan kag hindi guro naton gid sila nga pag-ihaboy no sa may Iloilo River kay ato naman subong makita nga grabe gid ang pag-progress sa aton nga Iloilo River Esplanade. Indi niyang unang ation nga may nabunit nga dalagko nga mga isda sa Iloilo River. Gani nagapanikasog ang Iloilo City Government agod maproteheran. Isa sa mga proyekto ni Mayor Jerry Trenas among pagpadamo sang mga marine resources. Halin Nobyembre sang nakaligad nga tuig, tubtob Abril subong nga tuig, may masobra 15,000 na ka mga fingerlings kag juvenile fish ang ginpangbuyan sa Iloilo River. It has been pet project na isang aton niya lang doon nga mayor ever since nga congressman pa siya nga mag-disperse dira sang isda o mag-encourage including upod sa BFAR kag sang safe deck nga magbutang dira sang isda no. Usually ang ila to sa una mga gagmay nga mga crabs, prawns and similya sang bangros kag tilapia no. Nga ang thinking abi sang aton mayor is to make the river alive. Ang ecosystem niya lang may isda, tinlo siya, may mangroves. Recognizing nga inang river naton is a source of food. Kag at the same time spawning ground mo na siya mo sang mga sa salt water ng mga isda. Mga kikiro, bulgan, managat, lapu-lapu kag iban pa nga mga first class nga isda ang makitaan sa suba. Gani nagapanikasog ang Iloilo City Agriculturist Office agud mapadayon ang kabuganaan sang suba. This big project nga together with the city and RO kag daw si mayor man gani nag-encourage nga ining mga private companies kag mga NGOs kag mga grupo massive nga tamnanay sang mangrove no. Kay balan mo ang mangrove dako kinang bagay spawning na sa iya nga lugar sang isda no. Dira na sa iga pasilong, dira nagasagang sang kontudo ang balod nga hindi pa kaya sang baby nga isda. Dira na siya seek refuge no. Kag ginpasudlan man sang mga expert kung ano gid exactly nga mga mangrove ang dira nagagrow no. Agod maproteheran ang Iloilo River, padayon ng pagpatrolya batok sa illegal fishing, river cleanup, kag i-regulate man ang pagpamunit sa suba. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.